Balita. Isa ka tao ang nagbatyag sang palangapoy sa lawas. Nagpalanakit ang likod. Nagaalay ang balikawang. Nagpamanul ang tiil kag kamot. Kag nagasakit ang ulo. Suno sa aton pagpuro pamangkot sa iya. Tungod inikuno sa kasakuon kay kadamo sang iya nga trabaho. Kag kulang pa siya sa tulog. Apang sang may nakasugid sa iya nga pwede niya ini ipamasahe. Para magnami ang iya pamatyag nagkadto siya sa isa ka blind massage. Kag didto niya na pamatudan nga ang massage makabulig gid sa stress nga mga tao. Nagnami ang iya pamatyagan. Na-relax ang iya nga kalawasan. Gani kamo man magpamasahe na para hindi ka na magantos sang imo ginabatyag. Magkadto kag mag-relax sa Syra Blind Massage. Sa Dalom Gaisano, Grand Kabangkalan. Mag-relax na. Ari diri ang inyo masahista Maki Paloma, Terry Paloma, Romel Pineda, Emilio Magbanua, kag amon receptionist Hana Ariola. Sa Syra Blind Massage, gani magpamasahe na.